Nagpanawagan si Senator Risa Hontiveros nga padayon nga depensahan ang kagipakigbato ang soberanya sang Pilipinas sa West Philippine Sea kung WPS kadungan sang iya pagbisita sa Pag-asa Island sang Sabado nga adlaw. Naibaluan niya ang Pag-asa Island ang puluyan sang kapin 400 ka Pilipino kada man sa ila ang manugpangisda kag pamilya nga ginakusaran sang China sang illegal nga pagpuyo. Ang isla yara sa 450 km halin sa Palawan kag kabahin sang Spratly Islands nga ginapatihan nga bugana sa dunang Manggad. Patag ni Hontiveros hindi dapat isuko sa Pilipinas o kon patag ni Hontiveros hindi dapat pag-isurrender sa Pilipinas ang bisan ano nga parte sang West Philippine Sea kag kinahanglan padayon ang diplomatiko kag politikal nga pagpamatok sa mga pagpangangkon sang China. Gintawag man niya nga pagpabakod sang relasyon sa iban nga pungsod o kung gintawag man niya ang pagpabakod sa relasyon sa iban nga pungsod kag ang pagpatuman sang joint patrols. Ginpunto ni Hontiveros nga kinahanglan o kung kinahanglan mangin proaktibo ang Pilipinas sa pagmintenar sang kalinong ilabi na sa tensyon sa China sa Taiwan nga malapit sa Batanes. Para ang China na lang ang hindi pa nakatanggap ng memo. Kaya text sila ng text ng ganyan at radio challenge sila ng radio challenge habang kami po ay palipad dito. Well, gaya nga ng sinabi ng ating mga unang nagsalita, nandito tayo, atin ito, at gumagana ang isang lipunang Pilipino dito sa Pag-asa Island.